Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:44. Ang oras ginadulong sa Mayong hapon sa itong mga pinalangga ng mga tagpalamati. Kamusta dira mga kaaksyon naton sa Sabado nga edisyon na sa programa This is My Life. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo temporarily si Inday Ana. Na kay si Tita We, may ara lang sang importante man nga hikotar. Hikotar do kadalom ha. Maging obra lang si Tita Wea. Pero mabalik man na siya. Huwag kayong mag-alala, Char. Sige, kamusta mga ka-action natin? Mabugnaw ang panahon, no? Kay ti ang low pressure area. Mayari sa karon isa ka LPA diri sa aton sa Pilipinas. Kaga ini nakitaan sa area or sa sidlangan nga portion sa Davao City. That's why nga ti kita diri sa Negros, Negros kag syudad sa Bacolod, maka-experience man kita iya sa nga magurugal umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, bangod naman inaiyasang localized thunderstorms. Hindi mapaiway Make sure lang nga nagdala ka dra imo jacket, make sure man nga nagdala ka dra imo iya nga payong, kay at least bisan diin ikaw magkadto, mapiho mo iya nga hindi mabasa imo ulo. Okay na daw basang tiil, natural lang na kay may ara gid na mga portions ang dalan kun kay isang hindi bala malikawan, no? Basta mag-ulan nagasaka man, nagatupong sa gutter. Pagpuli panghinaw lang mayo. Hindi mo gina mapiho kung diin na naghalalin ang tubig, ano sina ang dala nga mga kagaw. Sige, sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa suwong iya nga hapon, sa liwat, mayong hapon dira sa inyo. Sa mga naga-monitor via Facebook Live, mayong adlaw. Kay may iba naton yung mga ka-action yang from other countries, na nagatutok man via Facebook Live. So, mayong adlaw sa inyo. Kag syempre, sa mga ka-action naman naton yang naga-monitor via Transistor Radio, maayong hapon. Sige, antes man ang tanan, speaking of aton nga lakat sang panahon, idiretsohon ko na lang niya. Kay subong, amuning na mention ko bala sa inyo, nga ang aton nga tiyempo subong, nagaulan-ulan. So, diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod, ang ma-experiensyahan naton, gatangla ka sa langit. Galom gid puno ka galom. That's why nga make sure gid nga magbalon ka dira sa imo nga payong, jacket or kalo man dira anything nga makabulig sa imo agud iya nga hindi ka matam-an ka basa sa ulan. Si Action Dale gani ka nagamotor ni sa mo. Bayan na basa gid sa kuno. Wala naman siguro nagpreparar sa iyang raincoat. Anyway, ang hangin naman iya, diri sa Isla Sang Negros, patsaga naton mahinay tubtub kasarangan nga hangin. Uy, kay ina nagbutlag si haring adlaw, las 5:33 sang aga, kaga ini ang magatunod las 5:38 naman iya sa hapon. Ang aton temperatura, yara kita nag-range sa 25 to 31 degrees Celsius. Ang mabugnaw nga panahon, ang mabugnaw nga tiyempo, amo subong ang aton iya nga mabatsyagan. Ang iban dula ni gana maggiho, Maigda na lang. Or ang iban gani daw wala
ano ni, nang sako man ang pag-inom sang kape, hindi lang pagpatamaan ha. Budlay na, bas hindi ka karon katulog sa gabi. Diba? Sige Alauna, 49 na kita Action Radio, Philippine Standard Time. Sige, ano bala mga dapat natin istoryahan sa subong iya nga hapon? By the way, ma-sideline. Ma-sideline, do obra na karon. Hindi ano lang ko, mapahatag lang ko sang gamay lang bala nga information. Ay pagbasa ko, halin, kahapon, no? Kag tubtub na magabi, tubtub mag-aga. Madamo ako sa nabasahan related bala mga mga insidente, no? Sa baybayon. So diri sa aton, ti as per report sang amon iyang correspondent dito sa Cadiz City with Action Roger Gotib, may ara dito sang I think nadugangan ang nadugangan ang survivor. Doon ang counting niya to 25-9, no? Meaning 25 ang survivor, 9 ang missing. Dala na dira ang ilang nga boat captain. Pero kagabi may nabasahan pagid ako sa area naman ato sang Cebu, no? Wala sila nakahingagaw, na suffocate. Kay ginsulod sang tubig man ang ilaya sa kayan pandagat. Ag sang sini naman ho, may ara pagid sa area, I think sang Leyte, if I'm not mistaken. Si area sang Leyte, may isa naman iya ang napatay man. So subo-subo ni sa aton nga mga ka-action naton bala, no, nga naga palaot ya sa kalalawran sa mga baybayon. So extra careful gid, no? Kung sa mga nagapangisda bala, no? Kung nagapangisda, kung damo naman ang nakuha, ti amat-amat na okay na puro bastante na lang na, no? Hindi lang pagpatamaan. Ti do pinaka-update to nga report ni Action Roger, no? Na-interview ya sa isa man ka survivor tungod kuno sa nagbugat na kaayo ang ila sa kayan bangod man sa damo na nila nga nakuha. So hindi lang pagpatamaan inap lang masarangan lang, no? Inap lang batan tsahon yuman kapin pa kay amo ni subong ang baybayon, no? Hindi mo mapiho, gulpi lang kadagko sang balod, gulpi lang kakusog man sang hangin. So dapat kamo na mismo, no? Kamo na mismo mag bana-bana dira kun tubtub pila lang, di ba? Ang masarangan agud iya nga hindi man maapektuhan, no? Anon mo man ang kadamo-damo nga isda nga inyo makuha, bawo kun mabutang naman sa ital-ital nga sitwasyon ang inyo iya nga sakayan. Well, anyway, pila sa mga istoryahan naton from the national nga mga balita. Ining naggwa naman ning isa iya ka report. Isa naman ka report do na lawigan anay subong nagwa naman siya ining isa ka PNPA cadet nga napatay matapos ginaligar ginsumbag ini, no? Ginsumbag sang iya upperclassman. So inakaron i-share ko mandugang sa inyo, and also ang ginaduso sa karon nga singular allowance sang DOH para sa mga health workers, ginkontra ini sang hospital employees sa isa iya ka pribado nga hospital. So inakaron i-share ko sa inyo dugang ang detalye sina. Standby man sa aton yung mga ka-aksyon, kay syempre aton man nga pag-istoryahan ang aton iyang nga topic, aton FYI topic, dala na dira ang aton nga horoscope, no? Wala lang kita sang basahon nga sulat no? Kay kada Saturday wala na sang may ginabasa, so feel free man kamo nga magpadala sa inyo iyang mga mensahe, kay ina tanan akon man i-cater karon lang. Okay? Sige. Action Radio Philippine Standard Time, 1:53. Ato na
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-saglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-saglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Iwasan nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tudtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Iwasan nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tudtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:09 na kita, kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Okay, na-mention ko kay na sa inyo, ang i-share ko sa inyo about sa mga national news naton. Ini nga isa ka cadet nga napatay bala sa Philippine National Police Academy kon PNPA. So, base diri sa nagwa nga report, baw maka 5 ka beses gali siya allegedly nga ginsumbag isang iya upperclassman. Ining kadete nga napatay ginkilala sa kay Cadet 3rd Class George Carl Magsayo, 21 anyos kag pumuluyo ini sa syudad sa Pagadian. Ang insidente natabo inila 5:40 sang hapon sadtong Setyembre 23 pa. Ano ning natago-tago pa nila. Naglawig pa antes managwa ang ini ang report. So nagwa sa investigation nga nagkadto ining si Magsayo kay isa pa niya kakaupod sa room sa kwarto sa nga sospetsado nga ginkilala naman sa kay Cadet 2nd Class Steve sa Sarmaingat. Ginaligar nga ginpaandaman ni Maingat si Magsayo kag ang kaupod sini. Wala pa gid sang klaro kung ano gid ang ginhimo ni Maingat or ang ginpabutya ginpagagwa ya abi nga palayag sa kay Magsayo kag sa kaupod sini, pero pagkaligad sa pila ka minutos ginsumbag niya sa tiyan ang biktima sa makalima ka beses. Didto nalipungan ining si Magsayo kag sang gindala sa hospital, gindeklarar nga dead on arrival mga alas 6:43 sang gabi. So amo ni ang report kag ti ongoing pa man ang investigation sa mga officials sa PNPA. Aw pilaan nay ka bulan or natuigan gid man antes naman sa nga naka-report regarding sa sining mga katabo or sitwasyon dito sa PNPA. But anyway, isa pa gid naton kabalita, ininga may kang tanan bala sa ginaduso sang Department of Health nga singular allowance sa mga health workers. Ano na sa dayan? Ang ining singular allowance amo ini siyang ginaduso kuntani sa Department of Health do kumbaga subpon ini siya sa mga ginapasar nga mga Senate bills tatlo ini ka mga Senate bills bilang upod kuntani upod kuntani isang sining Senate bills 2371, 2398 kag 2406 ining singular allowance. Galing kay tinag-react diri ang mga hospital employees grupo sa hospital employees sa isa ka pribado nga hospital kay man nagwa na diri gali nga i-categorize meaning mariak lang gid natural ang mga health workers nga i-categorize nyo pa nga palareho lang man ang amon nga ginaatubang, di ba? So amo na di ang ginareklamo, That's why ginkontra sang Union of Healthcare Workers sa pribado nga hospital ini ginaduso sang DOH nga singular allowance sa diin ibase sa risk exposure sang health workers sa COVID-19 patients. Ang categorization sa DOH, low risk, medium risk, kag high risk. Though I think sa sining low risk, 3,000 ang imo makuha. Ang sa medium, 5,000. Kag ang sa high risk, amo ning 6,000. Syempre, ma-react gid nga ato ang mga health workers kay nga palareho lang man kuno ang ila nga ginaatubang mga COVID-19 patients man nga ipa-categorize pa. Though ginasuportahan nila ang ining na mention kuman tatlo ka mga Senate bills nga tuyo mahaghatag sa benepisyo sa aton mga healthcare workers. That is why nga wala pa natapos ang issue to about sa sa mga benepisyo man sa mga private and public mga health workers sa gobyerno. May ka-issue naman another how. Well, anyway,
Sige lang itugyan ta na sa mga officials naton from the government. Alas 2:13 nakita Action Radio Philippine Standard Time. Okay, dali kita iyaho sa aton nga FYI topic. By the way, mayong hapon gali sa mga naga-monitor via Facebook Live ha. O si pare Bia Jonathan. Kamusta dra pare? Kay Ma'am Mary Joy Puentebella. Ma'am Ana Sinoro mayong hapon man. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Si Ma'am Maria Corazon Gumban. Naga-monitor siya from Baguio City. And Sir Melily Oligo. Sige, this time, diri kita, sa na-mention ko ang aton nga topic for our FYI. For sure, damo gid sa aton, nagareklamo, di ba? May mga ma-experience kita ba lang nga mga sakit abi, na? Duga alay ang imo dra nga pusog-pusugan sa tiil, pusog-pusugan sa kamot Action El Rey. O do naga sakit dara imo nga ulo, nagaligin imo nga ulo. No, do feeling mo do may stiff neck, ikaw palayo lang. Ang mga problema naton kun kay isa, natural lang gid na. Syempre, no, kita bisan gani sa mga sa mga kabataan, mga estudyante. O try ba lang nga unay ka lang na pungko. Antawon ta kung dili mag-alay ang imo yang liog. O hindi gani di man mag-alay ang imo yang mga kamot sa pag-type dira. Hindi man mag-alay ang imo nga hawak sa unay pungko. That's why. So isubong i-share ko sa inyo pila ka mga alternative nga pwede naton himuon agud nga mapahagan-hagan ang kasakit. Hindi lang kasakit sa dughan kay hindi ko na masarangan. Kasakit lang nga daw mga pangalay bala no naton nga mga babatsyagan. Sige, ano ba lang ang mga pwede naton iya nga himuon? No? Kay for sure, kalabanan sa aton, no? Tungod sa mga presensya bala sa mga over-the-counter nga mga pain reliever, do kadali na lang sa aton magbakal. Pero ang mga sanggamay ko, hasta nga nagdako gid man ko. Pati no? Ang pinakanaanhan ko gid is ang ointment or mga balanios bala, no? Do mo gining permi ko gid na anhan kay isa akon nga papa. Ay si papa always giniya bakal kay man dasig sa kuno ginapanuhot. Nakuha ako ginaguro kay pero may ko ginapanuhot. Well anyway, no? Ano ba lang pwede naton nga himuon? Pwede naton iyang gamiton para iyang magkalma kita. Like for example, nagbatsyag ka dira sakit sa ulo, no? Or sakit imo likod Action El Rey. Ano mo pwede himuon Action El Rey? Kung may ka dira essential oil. Pero may kublagi na pangayo sa inyo Action El Rey. Kabalo ka na. Ang may bit-bit ng permi si Action El Mar mo. Mulig na pangayo ko pero may kun maglingin ganing ulo, no, gasakit akon nga mata, too much ba lang exposure sa computer kun kay isa, natural lang gid na. So, ang essential oils, no, dako ning mabulig sa aton. Pero, kung may allergic reaction, pangita ka lang dira sa mga oils nga na balang mga mild lang. Mild lang, makahatag lang sa imo relaxation. Ang ikaduha, kahit given na gid man tuod kung nagainit ang imo nga ulo, dubang-dugang pagitsakit sa ulo mo, di ba? So dapat mangin mangin mamag-an bala ang imo yang mangin mamag-an ang imo yang adlaw dapat. So meaning mangin malipayon ikaw. No, meaning magpamensar ka diri sa mga positive nga mga bagay, hindi sa mga negatibo. Okay man, always ginarekomendar sa aton ang pagkadlaw, ang pagyuhong sa makadali, makabuligid sa aton agud nga mapahagan-hagan ang aton iya ginadala dira nga problema. So mag-smile ka na. May man si Action Oliver kay si Action Oliver kay naga-smile lang ni.
Ang ikatatlo, hot or cold compress. Depende siguro kung ano ang imo ginabatsyag nga sakit, di ba? Like for example, no, sa hot compress, for sure kabalo na kamuna kung anong inyo pwede nga himuon. Alangan mo hot compress ka kung may alangan ma cold compress ka kung hindi man nagakaangay, no, sa imo ya ginabatsyag nga pain. So sige, ang usual ni nga pag usar abisang cold compress para bala sa pag maga sa aton yung muscles, pwede ini yang first aid sa aton. So kung hot compress naman ya, mga may arthritis dira bala, pwede ka maka-hot compress. Bisan pa paano makapahagan-hagan gid man ina sang sakit. Ang next nga nag-or man ko yaman. Ang next is pahilot, massage. Bisan ikaw mismo i-massage mo imong self kung nagala sakit imo ulo, kung doon nagasakit na imong mata, try to massage. Damo da sa YouTube, i-search lang bala kay damo kag makitaan kung paano nimo imasahion ang imo yang ulo. Imo nga sa parts ng imo nga guya para iya nga mag-an ang imo iya nga feeling kaga hindi tanto ang imo iya masakit nga mabatsyagan. Kapin pa kung magsakit imo ulo, magsakit ang imo iya nga mata. And last, yoga, no? Sa mga naga-experience da sang pagsakit sang likod, subong man sa liog, namian ko magpalato-lato sa liog blahaw, okay, para ko nung magkalma ang imo iya nga feeling. Isa man ko na sa mga nagahimo pero do hindi ko gud ma-perfect kon kaisa ay kabudlay man mag-yoga. Mga simple lang diba? Para iya mag-an lang ang imo iya nga feeling or stretching kadira unat-unat sa imo nga kamot na unat-unat sa imo nga tiil while recess ka mo nagpahuway-huway ka sa makadali sa imo iya nga obra. Kaya hindi man na kabudlay man na kung sige-sige ka lang sa pag-obra dra nimo, wala ka gid nagapahuway bisan 5 minutes lang, no? Kay mangalay gid na, no? Natural lang gid ang pangalay sa aton. Okay, alas 2:21 na kita Action Radio Philippine Standard Time. So, amo yadto ang aton man nga FYI topic sa subong iya nga hampon. I hope nakabulig ina sa aton nga mga ka-action, no? Sa mga ka-action naton nga mga naga-inobrabla abi sa di opisina, no? Sa mga kaumahan, di ba? Usual ginareklamo, magtanom sila sang tubo. Magtanom sila sang kung ano dira nga mga kararuton. Pag abot nila sa balay, hindi pwede ka pamasa kay may tendency nga basi magkurog ng mga kamot. Syempre magpahuway ka. Amo nang kinahanglan mo balanyos. Sige Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action kay akon man i-share sa inyo ang aton nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Sa ito na dira mga kauturan ang
Di alamon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negrosanon inyong nga pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan responsable at ang balita pagdahil na ipalang na malasig pero sigurado aksyon na may dalang at palanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:33 na kita. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon, ang nyo kaupod ini si Inday Ann. Talos temporary sa aton man regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Antas man ang aton iya nga horoscope sa subong nga hapon.
Okay, happy birthday. Yes, Action El Ray. happy birthday sa amon nga ano gani man. ano ko ni sa gani man. Wow, hindi Sa kay Sir Rex sa Kantong ang amon iya nga news director as well as program director sa Action Radio Bacolod, no? Sa liwat, happy birthday dira sa imo, Sir Rex sa Kantong. Wala sa subong, no? Kay ti gina celebrate niya ang secret lang, no? Niya nga kaadlawan. Ang ginamin ko nga secret kung pila na ang iya nga edad. Well, anyway, sa liwat, happy birthday, Action Rex Kantong. Kag sa mga ka-action man naton nga nag-celebrate sa ilaya nga kaadlawan sa suwong nga adlaw, happy birthday man dira sa inyo. Sige, sa iluhan naton ang aton ang horoscope sa subong man nga adlaw. Unahon naton ang sa mga Libra. Sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, ang imo inner being, amo ang mangin alagyan para iya nga makilala nimo, no? Ang love of your life. Tanan nga malipay or masadya, no? Nga mga bagay ang mag-aabot. Pag ikaw mismo, pagkapahalipay ka man sa imo yang nga isig katawo. Sa mga Libra dira, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 22. Ruby red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio, mag-focus sa prevention. No? Pabaskog ng imo iya nga ikaayong lawas, Scorpio. Kag ti subong ang kampanya sang aton iya government magpa-vaccine kontra COVID-19. Subong mo man ina nga sundon dapat, Scorpio. Mag-take sang vitamin C. Okay? Sa mga Scorpio, lucky numbers 22, 42, 38, 56, and 12. Coffee brown is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21, na-feel mo wala subong Sagittarius nga may ara ka sang second life. Subong, mas i-appreciate nimo ang tanan sa imo iya kabuhi. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 38, 43, 55, 12, and 22. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, batuna kung ano man dira ang imo yan nagligan. Negatibo man ina sa imo, kinahanglan nimo yan nga i-accept ina. Agod sa ulihi, kung ang ginasiling bala nga kinahanglan naton nga mag-agi anay sa mamudlay. Antes man naton makuha, no? Ang aton iya nga kaayuhan sa pangabuhi. Okay, ang mga ang mga negative kung kaisa nga nagakatabo sa aton, wala kita kahibalo, inagaling ga-guide sa aton. Or inagali ang mga nagabulig sa aton. Agud nga mas mangimabakod pagid kita. Sa mga Capricorn, lucky number 16, 42, 22, 56, and 35. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius. Sa mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18, haksa. Hakson gid dapat para walang kawala. Ang bag-o nga mga oportunidad.
Isa ka creative expression ang mangibabaw sa imo. Sa mga Aquarius, halungan ang ikayong lawas. Lucky numbers at 26, 31, 45, 57, and 55. Citrine yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tugtob Marso 20. Pisces, hindi na magdali-dali ha. Hulata ang perfect timing para sa tanan nimo iya nga handog. Hindi madismaya. Na, kung kaisa ma-failure kita, natural lang na sa aton. Kaya not all the time nga madaog ka lang, di ba? Kaya ganaya sang mga failure. Pero, hindi lang pag isigi-sigi ha. Or hindi ka madulaan sang paglaong. Dapat nga magpakabakon. Sa mga Pisces, lucky numbers 22, 32, 41, 12, and 55. Cyan blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:40 na kita. Amo yadto ang first part sang aton iya nga horoscope sa subong man nga hapon. By the way, sa mga naga-monitor, kay Ma'am Helen Elverio Lasio, good afternoon dira sa imo. Naga-monitor siya from Linaon sa Banwa, Sangkawayan. Si Sir Martin Adeling Galiho naga-monitor man sa subong iya nga hapon. Salamat gid kag sa kay Rochelle or Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Naga-monitor siya from Barangay Pandanon, DSB. Baw si Sir Alex Montesa. Sige Sir Alex, salamat gid. Kag ang mga listeners namon nga member man sang EFC, sila ni Ma'am Vanessa Mayo with Dogmat Mayo sa Rochester, Minnesota. Kag kay Ma'am Jinky Dialagdon from Phoenix, Arizona. Naga-monitor man gali, happy birthday sa kay Inday Norma Rosales. Alin ina kay Tita Wilma. Sa liwat, happy birthday dira sa imo Ma'am Norma Rosales. Sige, by the way, i-grab. Mo-congratulate lang ko sa mga friends naton nga nakapasar man bala, no? Nakapasar sa physician licensure examination. Ang batch ko gid ini sa UNUR ang isa sa top 1, Maria Ines Benedicto, no? Ang friendship man sang ako niya classmate before, way back sa eskwela pa kita from sa UNUR as Mascom. No? So sa liwat, congratulations kay Maria Ines Benedicto. Kag sa mga di na ding ilang mga ngalan. Sa kay Yel Garido, no? I-check ko na yung iya nga complete name kay basi magsala ko di karon, no? Okay. Congratulations sa kay Maria Eleanor Garido, no? Doctor naman ini. Congratulations gid sa inyo. And also sa kay isa pa gito di ka upod kuman. Di na ngalan niya. Si Kim Bustamante. Congratulations sa inyo. Duwa pa lang sila. May ara pa sang mga masunod. Ng mga manugkuha man. Sa mga friends ko before from MedTech. Nag-proceed for syempre mas ma-enhance pagid kag mas palapad pagid bala ang ila yang skills kag mabulig man sa ila yang mga lugar, like for example sa kay Ines dito na to siya sa La Carlota. So, sa liwat, congratulations.
sa mga wala ko nakilala, o sa mga batch 2015, no? Sa UNOR nga mga medtech nga nag-proceed kaga syempre nagkuha sa nga physician licensure examination. Congratulations sa inyo. Okay, standby sa aton nga mga ka-action ay sa akon nga pagbalik sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon. Okay, pabalik diri sa aton programa. This is My Life. Diri kita sa mga nabilin pa naton nga mga
horoscope. Sa inuwan naton ang mga Aries. Marso 21, tubtob Abril 19. Sa mga Aries, mag-focus sa feel-good moment para iya nga mas ka nga mangin mapagsig. Bantayan ang motibo sa imo dayang heart, sa imo nga tagipusoon para wala ka sang hinulusulan. Sa mga Aries, lucky numbers 32, 22, 45, 58, and 12. Cloud white is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20, pangitaa ang event. No, nga makabulig sa imo iya nga agud nga mas nga mapa-improve ang imo iya nga kapasidad. Kadlawi lang ang mga tawo bala nga nagapang hilabot. Hindi na dayon pagsapaka. Hindi na pagpadalmi pa. Padayo na lang kung ano ang imo iya nga mga ginatutukan dira nga goal. Sa mga Taurus, lucky numbers 31, 45, 18, 52, 22, and the dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, maabot ang solusyon sa problema. Ang pangitaa ang matuod nga kalipay sa imo iya nga kabuhi. Sa mga Gemini, lucky numbers 21, 42, 38, 56, and 12. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, madamo sang helpful people nga mangin gabay nimo kung gusto nimo nga magbukas sang negosyo. Mas maayo nga tun-an-anay ang tanan. Sa mga Cancer, lucky numbers 47, 36, 15, 52, and 55. Sky blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, ang vibrations ng friendship nga ginatawag amo na ang magapaganda sa imo kabuhi. Pero dapat nga magpanigurado ikaw. Kay basi may mga makigusto na makikabyan sa imo pero lain gali ang motibo. Okay, sa mga Leo, lucky numbers 42, 16, 22, 33, 55, and 45. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo. Sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, kinahanglan mo nga i-release. No? Pagwaada ang mga frustration nimo sa kabuhi. Diba? Kay man, kung kaysa bintaha man ina nga makahibi ka bala, okay, para iyang mapagwa nimo ang imo nga kainit, mapagwa nimo ang kalain sang imo buot, para iyang nga mag-move on ka na. Kung kaysa kung halay mo lang da bit-bit, do pareho lang na sang ginahakwat mo man nga bugas. Sa dalayon nga paglakat nimo sa kalawigon, kung pila ka kilometro, feeling nimo gabugat siya nga gabugat. Kung matuod, amo na siya ang iyang kilo. Sige, sa mga Virgo, lucky numbers 52, 42, 33, 27, and 16. Cinnamon brown is your lucky color. Alas 2:53 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Okay, si Ma'am Virgie Olpinda Galioho. Kahingabot ka, Ma'am. Naga-monitor siya from Celine Homes. Kag si Rose May de la Vega,
naga-monitor from Sipalay City. Salamat. And De La Vega family. Okay, thank you so much kid sa liwat. Si Sir Rufino Era Gabino kag si Ma'am Thurs Vergara Sancho. Okay, si Ma'am Lani Heromiano. Happy birthday kuno sa kay Action Rex. Sige, salamat ged sa liwat. Oy sa akon galing nga teacher, no, English teacher ko before sa high school, si Ma'am Lynn Galve Sinaon. Naga-monitor siya from time to time dira sa may handumanan. Salamat gid Ma'am Sinaon. Kag sa kay Ma'am Benefi Monte Castro from Felisa Elementary School. Sige, standby sa aton nga mga ka-action kay diri kita anay sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Okay. Ay, si Ma'am Inday Blaza, galiho naga-monitor. Kag si Sir Eddie Laos, as well as si Ayan Baculado. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Antas man, dili kita anay sa aton nga Bible verse of the day.
Gikan sa Proverbs, chapter 10, verse 24. What the wicked dreads will overtake him, and what the righteous desire will be granted. Uy, wala ko gali na muno sa inyo. Pasensya gid ha. Gamay lang nga share sa mga ka-action naton. Ning aton balang sulit ang papremyo sa Action Radio. For sure nga monitor na ang or nakakopya na ang iban sa aton. Starting from September 22, sang nagabaton sang entry ang Action Radio para iya sa amon nga sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. So kung gusto ninyo or interesado ka mo mga magdaog, try to check or visit sa amon nga Action Radio Bacolod page ay para mahibaluan ninyo kung ano ang mga pwede or mga mechanics nga aton nga kinahanglan nga himuon agud nga malakip ikaw sa raffle. Kag malay mo basi ikaw ang makabaton sang 500 pesos. Kung ikaw ang matawgan kag masabat nimo, imo na dayon 500 pesos. Sige, sa liwat ha, visit lang sa amon nga page, Action Radio Bacolod. Sige, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, salamat kid sa pagupod sa akon sa Sabado nga edisyon sang This Is My Life. Kag sa aton nga mga ka-aksyon, 91 days na lamang antes ang Christmas Day. Kag 98 days before magsug-alaw kita sa tuig 2022. Sa liwat sa ngalan sang regular nga anchor woman na Tita Wilma Sugaton, inaman ang alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!